ASFM, the Community Radio. Ikaw bala ang nasubuan? Tungod sa mga problema nga nagalikop sa imong kaisipan? Magpamati sa programa nga magahatag sa imo sang kalingawan kag kasadya. Kamo nagapamate sa Kuskus Balungos sa NYGC Blind Drama sa ASFM. Gaupot kay Papa Mel kag Miss Catherine si Lolo Ilyong kag Lolo Miloy. Magpamati na. Magsadya ka. Sa barangay namong may duha ka tigulang, si Lolo Ilyong kag si Lolo Miloy kilala. Sige sila Hello sa aton mga pinalangga nga mga suki sa kahanginan. Maayong adlaw sa aton mga pinalangga nga mga tagpalamati. Welcome na sa programa. Ang programa nga magahatag kalingawan kag kasadya ang Kuskus Balungos. Dirigid lamang sa inyo paborito nga istasyon, ang 106.9 ASFM. Yes, ari na ang ginahulat-hulat sang tanan. Siyempre, ang duwa katigulang. Si Lolo Ilyong kag Lolo Miloy. Pasok! Pare Miloy, good morning! Good morning, Prelyong. Good morning sa aton mga pinalangga nga mga suki sa kahanginan. Sa tanan nga malabutan sa amon nga programa Kuskus Balungos. Good morning sa inyo tanan. Sa kapihan, merkado, sa kilid sang kadagatan, sa kaumhan, sa kasyudaran, sa kilid sang dalan. Kag sa tanan nga nagapamati, mayong aga sa inyo tanan. Welcome na sa aton nga pagpangalagad. Siyempre, Pare Miloy, namin siniaga pa. Siyang tang nagahigop-higop kita sang mainit-init nga kape kag nagasyo-syo sang inyo mainit-init man dira nga pandesal. Kag subong man ang iba nagahimos na sang ilatag sa ka mga palamahawon o kon ila dira nga para pagkaon sa sini nga aga. Ma-exercise anay kita, Premiloy, no? Pasauton tanay nga to numatag palamate. Tindog na. Si Lolo kag si Lola, si Nanay kag si Tatay hagara na. Si Nunoy kag si Inday. Oy, ang inyo tapad balay buto nga kag magsaot-saot na kita. Oy, Mami Flor, madami ni. Masaot-saot. Ari na. Yeah! Ari na ang programa nga magahatag kalingawan kag kasadya. Kuskus Balungos. Shout! Kuskus Balungos. Pre, graduate to pre. Kuskus Balungos. Tiyog. Upot kay Lolo Ilyong kag Lolo Miloy. Ari man si Papa Mil kag Miss Catherine. Kuskus Balungos. Sa radyo malingaw ka, gani magpamati na. Nayang buli na ikiyay na eh. Ang programa na magahatag kalingawan kag kasadya. Come on! Aba, napulit ang Premiloy, no? Kay Lolo Ilyong kag Lolo Miloy. Ari man si Papa Mil kag Miss Catherine. Kuskus Balungos. Sa radyo malingaw ka, magkakadlaw ka. Aba, ina, ya. Hataw. Kuskus Balungos. Sige, exercise pa. Kuskus Balungos. Pre, graduate to pre.
Okay, sa aton mga tagpalamati, amo lang nangamon gamay nga pa saot-saot sa inyo no? Gamay nga lingaw-lingaw, agod nga aton mga ugat makaunat-unat. Uy, kinahanglan ginabla Premiloy nga aton galilawas, maka-exercise gid. Kag siyempre sa aton nga pagbugtaw, hindi gid permi pagkalintan ang pagpasalamat sa aton Ginoo nga nakabugtaw pa kita Premiloy. Kay ang aton ganito kilala bahaw ay nagpaalam na gid sa mga blind dira no, mga nagapamati naton nga mga upod man bala naton Premiloy nga mga kabulagan. Ay nagpaalam na ang isa sa mga staff sang CFDB o kon Christian Foundation for the Deaf and Blind Nanay Sadto Premiloy nga nagbulig man sa mga kabulagan bawti. Nagpaalam na si Ma'am Ami Samelo Inerlan. Si Ma'am Ami. Kilala gina siya ni Kuya Hil Andan sa mga kaupdanan naton dira nga mga kabulagan man sa Bacolod. Hindi tagid masiguro Premiloy no kabuhi siyang tao. Kating iya to cancer tong iya balatian mo. Ya mo gina hindi naton malikawan. Amo na nga Premiloy halungan tagid ang aton lawas. Tani untatan tanan ang hala inom ka soft drinks kada gabi. Ikaw libog na bla, no? Oo. Damo gusto mo palangit ko si gusto mauna. Oo. Hindi bala kalabanan sa aton gambal na nga ako ya luwas na kuya. Ako ya nabaton ko na. Ara na kuya sa iya. Pero pamangkuton ka kung kaya mo na magpalangit. Hindi ka man. Pwede pass. Hindi mo lang anay. Si Premiloy lanay. Pero mo na ang aton nga istoryahan bala Premiloy parte sa kanta naman Premiloy. Oo, kay di ba si Toto Romel nami man na magkanta. Siya na nagkumpos ang pinaka-baskog sa mga kanta diri sa NYGC ang sa gihapon bala. O kanami sina Premiloy sa kanta ya, may pinaghuhugutan bala. Ang kanta Premiloy kadamo na gid subong sang AI version bala. Amo nang hambal ni Kuya Hil sakon nga kadamo na kuno sa mga bag-o subong nga mga kanta nga abi mo tao gid yang kanta gali AI. Makon mo na kaya ya sundon yang ang tuno gid Premiloy pero pwede niya nga sundon ang tuno pero himuon niya nga rock, himuon niya nga reggae. Grabe na gid yang gahom sa busang AI no. Himuon niya 90s, 80s, 70s. Oo, pwede. Subong may ara na gani nga pwede himuon live concert ha. Nan. Amo nang mahimo sang AI Premiloy, AI music subong kadamo na sa mga app nga pwede magamit nga para mag-amo sina. Sa imo Premiloy sa pamatyagan mo may tendensya ayhan madula ang aton nga original nga mga komposisyon o kon ang mga original nga manugkanta. Kung ako singer, matakaan ko na. Oo. Kasi ang imo nga komposisyon, what's the use of your composition kung pwede mo lang naglikwao sa iba ng kopya, kaya ibutang la sa AI? I-paste nila tapos nami ng pagkanta, hindi na kinanglan recording. Uy, mapwerde pag hindi Guro Premiloy ang mga recording company, no? Ini mga sikat na to, yung mga recording company, paano na lang ni sila sa ulihe? Kaya ang mga iban man nga singer Premiloy, ginabaligya man nilang ilatingog sa mga AI company man. Hindi na to na malikawan ito. Siyempre, gusto man maka-income. Ibaligya na lang nilang ilang tingog. Kibot ka lang, parte nakasagad magkanta, gali AI, gali Premiloy. Muna sa uli, makibot na kita nga ang AI nagdominar na sa aton nga denominasyon. Di hambal nila Premiloy, hindi man ako matabo. Kaya laing gid ko ng emotion siyang tao, kag siyang AI mo. Laing gid na kuno ya kay ang tao ya mabatsagan mo gid nga siya ginayang kakanta ang AI kuno hindi. Pero siya nabatian ta Premiloy do kasagad gid siyang AI no do kaya yan na. AI magkanta. Oo, kag hindi lang na Premiloy subong nagamat-amat pagid sila improve. What if sa ulihe Premiloy makuha na gid nila na. Oo. Kay may mga AI na daan subong nga mga pictures mo gani pwede na nga mahalukanay ka mga duwa. Amo na ganing ginakulbaan ko Premiloy. Nga base bala may AI sa pila ka adlaw nga magpakita siya nga aton itsura nga duha halukanay na. Ate, siyempre lang mambal ko nga nagbag-o dala ni Prelyong Suli. Ay nako. Pero amo na kinanglan lang guro ano lang gid manginhanda lang kita sa mga hitabo sa aton palibot Premiloy, mga pagbag-o bla sa aton kabuhi. Hindi naton malikawan bla Premiloy. May mga surprising nga mga hitabo kag problema Premiloy nga nagaabot sa aton.
Oh, hindi gina naton malikawan. Inang pag-uso sa AI, makapahapos man sa trabaho sa mga singer kag mga hindi professional singer. Yes, oo. Pero mga sa vlog man na sa mga kuan nagid vlog, Wala mga naga-promote man sa ila kagalingon. O halimbawa, sagad ka na karon magkanta. Hindi ka na pagkwaon siyang kompositor para miloy, kay imbis nga ikaw pagkwaon, sa uluhon mo pa na mong araya, ipay lang sa AI, kanta na dayon. Kung wala ka balo ang tawo, nga AI nga kantas na, hindi siya makabalyang klain. Oo. Kag abi mo para miloy, nagapanghina man subong ang mga manugkanta bala sa mga produkto. Halimbawa, karon may Miloy Coffee Mix, kaya gusto mo ipakanta sa singer. Di mabayad ka patud ako, kundi ipakanta mo na lang sa AI. May kanta na dahil Miloy Coffee Mix, atin nga inomon. Oh, automatic na. King mo kido AI man. Amo gina pre Miloy. Pero sa ato na matag palamati, ang importante lang, ano man ang inyo dara nga ginaobra, tutok lang sa 106.9 ASFM The Community Radio. Kay ari kami nga handa nga maghatag sa inyo sang kalingawan kag mga programa nga makahatag sa inyo sang kasadya. May mga music. Nyo, Oo. update ka na muna mo sa mga latest gagatabo sa kalibutan. Oo. Kung mga ano bala mga influensya sa social media, hambal gani nila Premiloy sa dasyon istoryahan ta Premiloy hambal nila kunong radyo do medyo do alanganin na sa social media. Pero ako yung Premiloy gapati ko nga kun lain simpo kag ara sa kalang-alangan radyo magyapon nga aton mapamatian Premiloy. Nag-level up na si mong radyo. Oo. Kaya nga, ang radyo dapat sa radyo na mo. Oo. Kung may social media na radyo. Oo, ara na sa Facebook. Oo. Halimbawa, gusto mo mati siyang isa-isay kay Kuya Hil, pwede ka daya kalantaw sa account ni Kuya Hil Andan. Oo. Gusto mo mamati siyang Kuskus Balungos, pwede ka da katutok sa NYGC Blind Drama YouTube channel. Oo. Ara na kay ang Kuskus Balungos gani, YouTube na, radyo pa. Sige, ari na. Ma-music na kita kay dugay-dugay. Ipabati na naton ang sunod nga episode siyang aton Naisyaga Joke Time Drama. O, plastar na ka mo. Ma-music na na kita. Kamo nagapamate sa NYGC Blind Drama. ASFM. Kuskus Balungos. sa imo nga mga yuhong nabatyagan ko ang kalipay ang mga bituon nagasila daw mga damgo nga matuod sa imo nga mga yuhong nabatyagan ko ang kainit nga nagtunaw sang akon kasing-kasing nga masinulubon sa gihapon ikaw ang akon ginandom sa gihapon ikaw ang akon ginapangita sa gihapon ikaw ang akon ginahigugma sa gihapon tugtog sa katapusan mga adlaw nagalabay mga panahon nagabalhin apang ang akon paghigugma sa imo maligon nga nagapabilin sa gihapon ikaw ang akon ginahandom sa gihapon ikaw ang akon ginapangita sa gihapon ikaw ang akon ginahigugma sa gihapon tugtog sa katapusan ikaw ang bituon sa akon nga kagag-ihon ikaw ang adlaw nga nagahatag sa kapawa sa imo lamang ako
katapusan. Kamo nagapamate sa NYGC Blind Drama. ASFM. ASFM, ASFM, the heartbeat of Sake City. News and drama, music we offer so beautifully. And it goes Occidental, our voice is clear. ASFM, your friend, always with you. Sa barangay namong may duha ka tigulang, si Lolo Ilyong kag si Lolo Miloy kilala. Ano man nga kapigaduhon, hindi gid magkalipat nga magyuhom-yuhom. Kay ang pagyuhom magapabakod sa aton tagipusoon. Tub-tub naman sa liwat, ini naman ang inyo alagad, Lolo Ilyong kag Lolo Miloy. madamo gid nga salamat sa inyo pagpamati sa ngalan sa aton gwapuhon nga station manager Kuya Hil Andan kag ang aton program director DJ White Rose. Sa ngalan na lang siyang bilog nga puwersa sang NYGC Blind Drama kaupod sa aton nga mga aktor. Ini naman ang programa Kuskus Balungos sa 106.9 ASFM. Aton. Ini. Bye-bye! Halong ka Bye-bye! mo, halong. Halong ka mo! Bye! Lolo Ilyong, Lolo Miloy, kamo ang amon inspirasyon. Sa inyo pagkamasadya, kami pirmi nagatalipay. NYGC Blind